ang Digicast Negros 10 ang top 10 nga balita sa Negros Island Region. Amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, April 27, 2026. Pulis ka protektor sang isabong, giningadla na sang CIDG. CHR nagsuguda sa investigasyon sa encounter sa Banwa sang Tuboso. Asawa patay matapos ging kastigo sang iyang bana sa Kabangkalan City. Ayuda para sa mga PUJ taxi kag TNVS drivers, ipanagtag na sini nga semana. Kag sa good vibes, bungguanay sang salakyan, nagresulta sa kasal. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, heat index gin-forecast yara sa 43 degrees Celsius tub-tub sa Miyerkules. Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Negros Occidental ang nag-abiso sa publiko nga labing maghalong kay man 43 degrees Celsius ang projected o forecasted heat index tub-tub sa Miyerkules. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang PDRRMO head, magpangaman sa epekto sa mapaang nga panahon sa ikaayong lawas. Mas maayo nga likawan ang pagwa sa initan, labi na humalin las 10 sang aga, tubtub las 4 sang hapon. Mag-hydrate o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Ipaiway ang pagwa sa mga puluyan kung hindi man lamang labing importante ang mga hilikoton. May pila pa ka mga eskwelahan nga ginpagkamaayo nga mag-shift online. Dala sang El Nino Alert nga damlag pagin issue sa pag-asa ang probinsya ang nagapakig-angot na sa mga mangunguma para mahandaan ang dry spell. Sa karon sa pila ka bahin sa Negros Occidental, may mga pagtupa pa sang ulan. Sa Bacolod City, sini nga hapon may pila man ka lugar nga naulanan. Ginaremind sa yun ang iba ang aton nga mga aton mga constituents, aton pamuloy na as much as possible we stay indoors because ganit ang aton nga heat index na ginabatsyag Subo is 43 and then it will last for tomorrow and sa the next day. Sa number 9, gin-turn over sini nga aga sang lokal nga panguluhan sa Bacolod City Police Office ang napulo ka mga electric vehicles nga magaserbe nga patrol cars sang napulo man ka mga police stations sa syudad. 14 million pesos ang ginpain sang syudad sa pagbakal sang amo nga mga salakyan. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga sarang ma-charge ang amo nga mga e-patrols bisan sa diin lang. Kung ma-full charge ang amo nga salakyan, pwede ini magkadalagan sang 500 kilometers. Rason nga suno sa alkalde, dako nga bulig ini sa BCPO sa pagkinot sang gatong. Subong nga adlaw, gin-seminar sang kumpanya nga ginbaklan sa mga e-vehicles ang mga PNP personnel kung paano ini magamit. May mga personnel in charge nga ginbutang ang BCPO sa tagsa ka police station agud mag-drive kag mag-maintain sang amo nga e-vehicles. Dugang sang alkalde, may masobra sa napulo pagid ka mga e-vehicles nga ginapaabot ang syudad para sa mga departamento sang Bacolod City Government. Ang pag-maintain Manila, pag-ensure nga dapat ang gagamit nga ang na-assign may mga assigned nga drivers bala like duwa ka bilog da or whatever para at least may responsibility nga sila bala mag-maintain ka mag-ensure bala malawig kang paggamit sa inyong mga salakyan. So, Sa number 8, lalaki patay sa pagpaniro malapit sa simbahan sa Bacolod. Gintiro kag napatay ang isa ka lalaki malapit sa isa ka simbahan sa Lacson Extension sakop sang Barangay Singkang Airport sa Bacolod City Domingo sang kaagahon. Ang biktima mo si alias Jojo, 46 anyos, taga Purok Aning sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Nagwa sa investigasyon nga nanaog sa iya motorsiklo ang biktima.
kag samtang nagagamit sang cellphone, siya ang gintiro sang suspect nga nakasakay sa motor. Suno kay Police Captain Sherwin Galupar, ang hepe sang Station 8, base sa investigasyon, may mga previous cases ang biktima. Ang transaction sang biktima sa lugar amo ang isa sa mga motibo nga ginausoy sa Police Station 8. Ang motive is a transaction nila sa ang ilang ka-transaction that time sa either may personal grudge sa ilang transaction. Sa number 7, police patay sang matumba ang iyang nga motor. Nakaigo sa bato sa kilid sang dala na motorsiklo nga ginamaneho sang pulis sa barangay San Miguel, Tanhay City sa Negros Oriental sang Biyernes, Abril 24. Ang rider, isa ka 43 anyos nga lalaki, may ranggo nga Police Senior Master Sergeant kag residente sa nasambit nga barangay. Siya ang na-assign sa traffic section sang Tanhay City Police Station. Nagwa sa investigasyon nga naigo ang ulo sang pulis sa bato, rason sang iya kamatayon. Dead on arrival ang pulis nga gindala sa urgent care clinic sang Tanhay. Sa number 6, asawa patay matapos ginkastigo sa iya bana sa Kabankalan. Ginkastigo sang ginaalagar hubog nga bana ang iya asawa nga nagresulta sa iya kamatayon sa sitio Kabansan, Barangay Urong sa Kabankalan City, Sabado sang kaagahon. Ang insidente nasaksihan pa sang ilang menor de edad nga bata. Nagwa sa investigasyon nga sa pag-abot sang bana nga si alias Jory, 46 anyos sa ilabalay, naglalisay sila sang iya asawa nga si alias MJ, 45 anyos. Naglala ang ila pagbaisay kag naglabot sa pagkastigo sang bana sa iya asawa. Tubtob nga nagsuka na siya sang dugo kag nalipungan. Matapos ang insidente, nagpangayo sang bulig ang 9 anyos nga bata sa opisyal sang barangay nga amo ang nangita sang pamaagi nga madala ang biktima sa ospital. Apang siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Kaso nga parricide ang ginpasaka sa bana nga karon detained sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Actually, wala ma'am. Wala siya record diri sa amon. Bali first time din na. Galing kay suno sa iya yung sa bata niya. Nang kada mag-away sila, daw ginasakit hindi naman ng iya asawa. Bali amo lang gina daw lalisay lang gid sila. Kaya daw na-impito siya kuno sa turisok sa iya. So that's why amo na nga nahimo niyang amo ka bagay. Sa number 5, 11 ka beses nga nagbugas ang abuang bulkan Kanlaon sang weekend. Sa datos sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang Sabado, makapito ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon. Sang Domingo naman, 4 ka beses nga nag-ash emission. Kag sini nga Lunes naman, naka-record sang isa ka ash emission 7:22 a.m. Sa April 26 nga bulletin sang FIVOC, 54 ka volcanic earthquakes ang na-record kag 4 ka volcanic tremors nga naglawig sang 11 to 37 minutes. Sang April 27 naman nga bulletin, 13 ka volcanic earthquakes ang na-record kag 4 ka volcanic tremors. Inyag naglawig sang 5 tubtob 28 minutos. Padaan ang ground deformation sang bulkan.
Sa number 4, gindismiss ang Office of the Ombudsman ang criminal kag administrative complaints nga ginpasaka batok Sanday Bacolod City Lone District Representative Alfredo Albi Benitez kag mga opisyales sa Bacolod may angot sa pagbakal sang syudad sang porsyon sang Hacienda Conchita sa Barangay Granada. Sa joint resolution nga napetsahan April 14, 2026, gindismiss ang ombudsman ang reklamo nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act bangod sang kakulang sang ebidensya, pati ang grave misconduct kag ang ginaalagar biolasyon sang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ang gindismiss man bangod sang kakulang sa ebidensya. Ang nagpasaka sang reklamo amo si Roger Ledesma nga nagsiling nga agricultural land kag na-cover sang Comprehensive Agrarian Reform Law ang propiedad kag syado kamahal. Pero wala man sa may nakita nga overpricing ang ombudsman kaya aprobado man sang ang approved zonal value sang propiedad. Ginaabi-abi naman ni Benitez ang nangin desisyon sang ombudsman kag nanindugan nga sa sugod pa lang ginbase sa legal nga proseso ang pagbakal sa syudad sang amo nga propiedad. 74.7 hectares ng kalaparon sang duta nga ginbakal sa syudad sa October 2023 nga nagabalor 971.8 million pesos. Sa number 3, ayuda para sa mga PUJ, taxi kag TNVS drivers ipanagtag sini nga semana. Ginkumpirmar ni Attorney Jerry Liena ang pamuno sang LTFRB-NIR nga natala na nga ipanagtag ang ayuda para sa mga driver sang jeepney, taxi kag Transport Network Vehicle Service o kung TNVS sa syudad sa Bacolod sini nga semana. Nagsugod na ang paghatag sa among ayuda sa Western Visayas. Suno kay Liana, may mga benepisyaryo sa Bacolod ang magabaton sang ayuda paagi sa e-wallet o kung mga digital applications samtang iban nga wala sini ang personal nga paghahatagan. Ginklaro niya man nga base sa plano ng gobyerno nasyonal, kinapaabot nga 1,500 pesos ang sara nga mabaton sa mga driver sang jeep. Nagapadayon pa ang pag-consolidate sang LTFRB sang listahan sa mga driver nga kwalipikado sa amo nga ayuda. Ginsiling naman ni Mayor Greg Sataya nga masobra 10,000 ka-application ang ilagin pasa sa LTFRB-NIR, nakip na diri ang unconsolidated nga jeepney drivers. Nakigangot ng LTFRB sa syudad kag sa DSWD agud mapangitaan sa nagakaigo nga lugar ang payout. Sigurado man ko nga damo sa aton ding wala nag-submit sang iyang paymaya GCash ang plano namon ma-distribute kita siguro on a physical personal basis. Kaya ginauna ta lang ang Region 6, kaya Region 6 ang personnel actually nga have all the list and control mechanism ara sa Region 6. TNVS, taxi, PUJ, modernized, traditional, taga mga service providers. This already included atong mga protest action bala sa nagligad, no, ng mga drivers. Ang pinaka-importante man lang yan sa amon is that validated, no, meaning gabiyahe sila. No? So regardless kung din sila yung grupo naghalin. No? Sa number 2, CHR nagsugod na sa investigasyon sa encounter sa Banwa, sang Toboso. Ang team sang Commission on Human Rights Negros Island Region ang nagpadulong na sa Toboso angot sa ilang pagpangusisa sa natabo nga encounter sadtong Abril 19 nga ginkamatay sang 19 ka ginaalegar katapos ng NPA. Sunod kay Vincent Para sang CHR-NIR, yadto na ang ilang team sa Toboso. May pending man sila nga request sa PNP ango sa importante nga mga datos. Nag-coordinate naman sila kay Mayor Richard Haujoco sang Toboso kag punong barangay Romeo Sultan sang Salamanca.
para sa ilang ginahinyo nga assistance sa ilang pagpadulong sa encounter site. Nalakip sa 19 ka napatay ang mga Filipino-American nga sanday Lyle Frijoles, 40 anyos, sa San Francisco nga Country Council members ng International Coalition for Human Rights sa Pilipinas kag Kai Sorem, 26 anyos, ang Washington, kag isa sa mga founding officers ng Anak Bayan South, Seattle. Ang UP student leader nga si Alyssa Alano, UP Open University student nga si Maureen Santuyo, kag community journalist nga si RJ Nicole Ledesma, duha ka mga menor de edad, ang kabahin man sa mga nagtaliwan. Upod ang ginasiling mga high-ranking NPA members sa norte sang probinsya. Ang CHR ilan namutikan ang inconsistencies sa identities sang yadtong mga napatay. Nagapanindugan ng Armed Forces of the Philippines nga ang 19 ang katapos ng armado nga grupo, samtang may mga organisasyon naman nga nagasiling nga ang mga biktima nga nagalakip kay Alano kag Ledesma, mga sibilyan nga yadto sa lugar para sa community work. Sunod sa CHR, ang anuman nga mga claim nagakinahanglan sang maid-id kag independent nga verification. Sa international humanitarian law sunod sa CHR, ang mga partido dapat magapatod sang yadtong mga combatant gikan sa mga sibilyan. Ang indiscriminate nga mga pagpang-atake ang ginadumilian kag ang mga sibilyan ang ginapangapinan magluwas na lamang kung sila mismo ang magapakigbahin sa hostilities o kung gamo. Sa pihak nga bahin sunod sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ang sitwasyon nga natabo sa Tuboso ang nagakinahanglan sa vigilance sa mga pamilya, komunidad, school administration kag mga organization sa Pilipinas kag sa luwas. Agud tumasiguro nga ang mga individual, labi na mga pamatanon, ang mapangapinan kag hindi mabutang sa delikado. Kag sa number 1, pulis nga protektor sang isabong ginhingadla na sang DILG. Ginhingadla na ni Secretary sang Interior and Local Government Juanito Victor Remulla ang police major nga ginatudlo bilang protektor sang online sabong sa Talisay City. Ginkilala ang pulis nga si Police Major Edgar Tonico Jr., pamuno sa Criminal Investigation and Detection Group, Bacolod City Field Unit. Ginsiling ni Remulla sa isa ka press conference kaina nga ila na ginpaidalo ang amo nga pulis sa preventive custody, samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Sandig sa investigasyon sa DILG, ang natukiban nga factory sang peke nga mga sigarilyo sa Barangay Kalumangan, Bago City, ang konektado man sa iligal nga isabong sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Suno kay Remulla, isa lamang ka sindikato ang nag-operate sa among mga iligal nga aktibidad. Kapin sa 280 ka mga manok ang nakumpiska sa CIDG sa iligal nga cockfighting arena sa syudad sa Talisay. Iniman ang ginatudlo nga responsable sa sunod-sunod nga pagpangawat sang fighting cocks sa rehiyon. 30 ka persona lakip ng isa ka menor de edad ang nadakpan sa kapulisan nga involbado sa amo nga activity. Ginpadalman pa sa karon sa DILG ang amo nga kaso, samtang ginatan-aw Manila ang posibilidad nga si Atong ang yara sa likod sa illegal nga online sabong. Natukiban man nga kapin sa 5 million pesos ang sarang nga ma-income sa kada adlaw sang isabong suno kay Remulla. Ang pangalan ng pulis ay si Police Major Edgar Tonico, CIDG, Bacolod City. Kaya nung ginawa namin yung operations, hindi namin ginawa ang CIDG or PNP ng NIR. Ang ginamit namin pang operations ay CIDG Cebu at saka CIDG Main dito sa NCR. Ano pong status niya ngayon, sir? He is under preventive custody dun sa NIR headquarters and undergoing a case build-up para i-charge siya para sa participation niya sa illegal e-sabong operations.
Sa Good Vibes sa Lakyan, nagbungguanay. Mga driver dalon sa simbahan. Yaring report ni Romeo Subaldo. January 30, 2019, sa masobra 100,000 ka mga salakyan nga nagalibot-libot sa Bacolod City. Ining red nga SUV ka gray nga pick-up nagbungguanay diri sa may Burgos Street sa Bacolod City. Ang SUV ginadrive ni Patricia May Ubas, samtang ang pick-up naman ginadrive ni Michael Angelo Cubos. Sini nga adlaw, una nga nagtabuay ang banas ni Trish kag ni Mike. Timingan mga dito ko naglabay sa Burgos. The time dato nandun sa naglibot-libot nandun sa Kibot na ako nga, gulpi lang pinag-bump sa likod. Pinaglagabong. Oo, naglagabong. Inahuya ko manaog. Siya ni tok-tok ako, ma'am. Ikaw na na. Hindi dugay di siya manaog, sir. Dugay siya manaog. That time tayo mo ko, gadali mo na mabalik man akong opisina. Di ka mo to dahil pagputok-tok ko siya, ginagupin window sa dayan. Nalapot sa pick-up nga ginadrive ni Mike ang SUV ni Trish. Nasettle ang kaso. Nakalahog pa ang mama ni Trish nga base si Mike na ang madayunan niya. So, saan ka-drive ko pa ka to office, nagambal si mama, gani nga. Gindaan ko to siya sa business card mo, day. Basi siya pa to imo, pumana. Nagamuna si mama. Single sila nga duha sa natabu ang insidente. Gin-add ni Mike sa Trish sa Facebook. After, gin-add ko, sir. Gin-add ko sa Facebook. Basi mo siya accept. Tama si mo. Pero accept ka na yun, wala ka. Natuigan pa. Antes sila nakachat pero for business purposes only. Nasundan pagid inisang inquiry ni Trish sa property nga ginamanage ni Mike. Dito na nagsigisiging ila istoryahanay. Wala madayon ang transaksyon pero sila nga duha nagdayunay. Fast forward, after 6 years, nagdesisyon sila nga magpakasal na. Wala na sila sa pagpangduha-duha pa. Si Trish, sigurado na kay Mike. Kay si Mike, ang nagdala sa iya nga mangin malapit sa Ginoo. Sang mas nakilala ko sa sir, kay ex-seminarista sa gali. So, lapit sa Ginoo. So, dumas naglapit bagid ko sa Ginoo. Ginalaya na closer kay Lord. Para sa ilang nga duha, Ginoo nagpangita sang pamaagi nga mag-cruise ang ilang nga banas. Hindi lang kuno ang klase sang bungguanay sa salakyan nga ginakalipay nila. Si Mike naman, bilang isa ka ex-seminarian, nagapati nga Ginoo ang sa likod sang tanan. Nagpalayo man siya sadto sa Ginoo, pero nakatrabaho siya sa mga tawo nga malapit sa Ginoo sa gihapon kag ginpangitaan sa pamaagi sang Ginoo nga makilala niya si Trish. Dito, mako, mo gito pinaka-the best na mako. Hindi mo malikawan mo tanan nga bagay pero pagigugma kag pagpalangga sa Diyos hindi gid. Kung baga pa siya mangita bagay para sa kamayuan mo. Kung wala sila dungan nga makalabay sa Burgos Street kag nagbungguanay, wala sila nga duha magkilalahay. Kag sini nga Sabado, mabayluhanin na sila sang ilang nga mga I do sa atubang mismo sang Ginoo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. So advance congratulations na ganun kay Ma'am kag kay Sir. And of course, shout out sa ating mga live viewers kay Marvy Cepriano Aquino. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Watching live from Hawaiian Philippine Company. Shout out kay Eileen. Hi, Eileen. Watching live in Silay City. Gerald Leagono Estardo. Mayang hapon, Digicast NIR. Watching from Riyadh sa Saudi Arabia. Hi, sir. Mirna Garrido Clavel. Good PM Digicast NIR and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Kay Gerardo, Sir Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast, Ma'am Barbara watching here in Bacolod. Pa-shout out kay Arnel Cristales. Nagpa-shout out gid siya. Hi, Arnel. Gapamati siya kang nagalantaw ni sa Digicast Negros. Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. Happy Monday. Of course, kay Sir Romel Mahilom Galio. Good PM, Ma'am Barb. And kay Miss Marieta T. Miniada. Good afternoon, Digicast Negros. Kagamayad tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.